Apat ka mga butang nga dapat naton himuon agud mangin cyber safe kita sa aton mga social media account. Una, magbutang sang multi-factor authentication sa aton account kag device. Iniisa ka pamaagi agud nga madoble ang depensa sang imo password kag indi madali nga mahack. Ikadua, ugalion permi nga ma-update ang software sang aton mga account kag device agud gilayon naton makita ang kun anuman nga virus o kon threat sa pagpenetrate sang aton account. Ikatatlo, dapat gid naton iobserbar ang think before you click o kun paminsaron gid anay antes magpindot o kun mag-click sang nagkasari-sari nga mga link nga nagagwa o kun nagapop up sa inyo mga cellphone kag computer. Bangod ini ang isa sa pinaka-epektibo nga estratehiya sang mga hackers agud masulod ang inyo account kag makuha ang inyo tanan nga mga personal data. Ikaapat, magamit sang mapag-on kag pinasahi nga password sa inyo mga account kag device sa pagdepensa sang aton tagsa ka mga account. Aton tandaan nga the more nga unique ang aton mga password kag indi kinaandan, the more nga mabudlayan sa pagpenetrate ang mga hackers. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sa ang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agud nga indi pakawatan ang aton mga salakyan? Una, likawan ang magparking sa mga madulom nga lugar. Ikadua, saraduhon gid ang mga bintana kag pertahan sang salakyan antes ini bayaan. Likawan man nga magbilin sa mga malahalon kag importante nga dokumento, gamit o kon kwarta sa sulod sa inyo salakyan. Maghalong sa mga tawo nga nagapalapit sa inyo salakyan. Ipakayo sa gilayon ang mga depekto sa inyo salakyan, ilabi na gid ang bintana kag kwartahan. Mas makapaayo kung may ara dashcam o kung alarm system ang inyo salakyan. Ibaluhon ang mga hotline numbers sa pinakamalapit nga police station sa inyo lugar agud makapangayo sa gilayon nga pulig kag responde kung kinahanglan. Manginalerto sa tanan nga tion, indi magtampat. Ini nga panumdom kinatulog sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Road safety tips, slow-moving vehicles. Visibility. Siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sa atong salakyan ug iban pa nga mga accessories niya para sa aton matalunsay nga pagbiyahe. Right lane usage. Sa mga nagagamit sa motor, tricycle kag e-bike, magpabilin sa pinakatao nga linya sang dalan. Signaling. Gamiton gid ang signal lights antes magliko o kon magpunto para maalerto ang nagasunod nga mga salakyan. Speed limits. Magpadalagan sa nagakaigaw nga kada segundo para malikawan ang aksidente. Kag maghatag konsiderasyon sa iban nga mga motorista para mapaiway ang hindi pag-intindihan. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops.
Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlock ang inyong mga gate, pertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sa mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, ikawan nga mag-post sa social media sa inyong mga hilikoton o kung nakapabalo mawala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Ikawan man may pasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sa buwa sa inyong balay. Mas maayo kung permi kasanag o kung kapas ang suga sa palibot sa atong balay. Mas maayo pagid nga may naka-install na closed circuit television o kung CCTV sa palibot sa atong balay. Hindi man magbilin sa malahalon nga mga pagabutang sa sulod sa inyong mga salakyan. Kag, ikawan man nga magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sa okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tiyon, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sa pinagmalapit nga police station sa inyong lugar. Agod makapangayo sa milayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Ini nga panumdum ang nadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano ba na ang dapat naton himuon agud hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi pag-entertain ron ang mga nagapadala sang mensahe gikan sa hindi mo kakilala nga mga individual, text man o kung chat sa imong social media. Ikawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos nga kilala online. Kung ikaw man mahilig mag shopping online, magamit lamang sa gamitin mo ng masaligon ng mga online shopping applications. Ikawan o magpadala sa kwanta, inaagi sa mga online bookings, online banking, pinabilis sa mga platform na napitan. Ikawan man ang mag-post sa social media sa imo bangkat kung mapalayo sa mga potential target sa mga online scam. Ngunit alerto sa mga hindi nagsalit nila. Apat, kung ikaw na biktima na sa mga online scammer, hindi mo kahuya ang bisita sa pinakamalapit na police station para sa nagkakalit na action. Sagot, na hindi na matigiman ka, hindi na maging active. Tandaan, wala sa mga nagpunto, wala sa mga nadala. Hindi na nalito ang labit o sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Yari ang pila ka mga panumdum agud nga makalikaw sa fake news o sala nga balita kag impormasyon. Una, i-verify gid ang ginalidan sang impormasyon, hindi girayon magpati sa mga hindi masaligan nga mga sources. Ikaduha, likawan man ang pag-share sa mga duluda nga impormasyon nga makahatag kapugma kag kabalaka sa kadamaan. Mangin alerto sa tanan nga tion, nilabi na gid sa mga impormasyon nga aton nabaton. I-follow man ang mga official Facebook pages sang inyo kapulisan agud nga mangin updated sa mga pasaligan nga impormasyon. Ibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyo lugar agud makapadangat sa impormasyon kung kinahanglan. Ini nga pahanumdum ginadulog sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the hope of the Ilonggo Cops. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us.
Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning Iloilo. Welcome na diri sa aton sining programa kada Martes ang aga. Ang wala sang liwan ko di ang Ilonggo Caps on Air. Yari naman kita sa adlaw sining Martes, of course. Petsa sa kita subong kablikata Vincent. Petsa 21 na sa bulan sang Abril tuig 2026. Live na live kita diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center. Sa kaluan ni Doc Ramiloy. Sa kalas atong Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan. Kag sa kalas atong Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Orlando Aranyo. Ngayon ko po ninyo sa subong ang inyo sining mga kabalikat. Kao po ninyo sa subong ang inyo sining mga kabalikat. Sa technical side kabalikat Staff Sergeant Vincent Blusa Jr. Ako naman kabalikat Staff Sergeant Erwin Magarso. Tulog na kita sa subong Martes ang aga. Alas 10 Oktubre alas 11 ang aga sa subong adlaw. By the way, good morning kids sa aton sining Chief Operations Center naton. Kabalikat Police Captain Ryan Orleans. Good morning sir. And of course sa tanan naton sining mga live viewers nga nagtawag sa aton sining program sa subong aga. Nakukap kita with Radio Ogyon Santa Barbara. Kamusta ba lang nyo sining Martes? Hindi lang makalipat no nga maghalong gid. Tungkol sa sobra sining or mainit ng aton sining napatagan. Subong sining mga inuras no. Basta magpatagan ni alas 10 ang aga. Grabe na gid no ang init. Aton sining mapatagano diri sa aton sining pungsod kag siyempre mayo lang ni sa subong aton sining napatagan is ang kapaang lang kag mainit no way nakita na kabatyag sa iban sining mga kalamity compare dito no kang kahapon no ang Japan kitayog na naman sang linog kag subong man no may mga tsunami na although nga gamay man or hindi masyado kataas pero tag 3 meters no nga tidal waves and tsunami sa kadagatan sang Japan which is nga medyo lapit-lapit lang manina sa aton sining pungsod after sang 7.5 magnitude sining earthquake or linog no sang kahapon sining adlaw. So always good no nga maghalong kita tanan-tanan mangin safety and security conscious kita all the time. Kaya ko sa mga calamity nga daan, hindi natin mapaktan no, kung ano oras magkalanabo. So always halong gid, kaya siyempre hindi malipat magpangamoyo. Sa atong sining oras nga last 10:17 na saga. By the way, buwas no, magtakita sa atong sining limited edition sa KKB and Eco Magnaton. Buwas nga adlaw no, every Wednesday. So tutok-tutok lang gid no, kung sino naman ang atong sining pagkatakaan. Ang atong sining limited edition sa atong sining KKB and Eco Mag. And of course, sa tanan atong sining mga live viewers, sa mga commenters naton sa subong aga, hindi kayo magalipat na magkatulang sa atong sining comment section. Kay malipay kita nung pagkabasahon ang inyo sining mga comments no, and participation sa atong sining program sa subong sining aga. And of course, sa naka-tune in sa aton sining mga radio frequency dira, ay nakukap kita with Radio Ogyon Santa Barbara. Mabatian kita no sa 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. Sa DYIS no 106.7 FM. Sa Lilisuan sa inyo sining mga radyo. Mabatian kita no sa mga malapit sining mga kabanuhanan diri sa Banwa sang Santa Barbara, Iloilo. And of course no sa nagatutok sa aton sining live no. Kato lang sa aton sining comment section no kay pagkabasahon ginaton ang inyo sining mga comments and participation.
Kag sa nagaselebrar sa ilang saning birthday sa subong sining adlaw. Happy birthday gid sa inyo tanan-tanan. Celebrar lang naton sining birthday no nga mangin masadya lang. Kag hindi lang magkalipat no nga magpasalamat. Kay naabda naman kamo sa inyo sining birthday. Kaya mo na pa nga mga dream no sang iban nga way na nila malambot. Kay siyempre way na sila maabtan sa ilang sining birthday no. So always chill lang kag in moderation lang. Ay hindi kita magpatama no kay buday na ba hindi ka nakalabot sa imo sini masunod nga birthday. So enjoy lang, enjoy life. Enjoy your birthday, enjoy your party in moderation no, or in moderately. Kaya nga ton sini nga music. Pating birthday to nagaway kog yun now. Okay, hindi na sa magtukar. Tama na nga birthday. Okay, at this moment na basahon na naton sining mga commentors. Sa aton sining program sa subong aga. Good morning idra no kay Sir Carly Jinx. Dra sa First Iloilo Provincial Mobile Force Company. Thank you so much gino sa pag-monitor sa aton sining program. And of course kay Sir Aquilino Mallorca. Sa Otona MPS, thank you so much again for watching. And of course, kay Sir Mark Joseph Gumban. Kalantaw man sa aton sining program sa Subongaga. Kay Sir Joey Saiko, good morning again. Sa Batada MPS naman na Kabalikata Vincent. And of course, kay Sir Lidilio, no, watching Mandra, thank you so much. And of course, no, kay Mama Nala Rodriguez. Kalantaw man sa aton sining program. Kag subong man sa kay Sir Oscar Servidad. Kalantaw sa aton sining program sa Subongaga no dira sa Alegre Oton naman si Sir Oscar Servidad. Kag siyempre no pertiman kay no balgan ni Sir Oscar gani no. Daw ginasugba ka sa kainit no sa munang daw gina-oven kita kag kung direkta sa manti grilled na. Kung magpasilong ka oven kung direkta ka sa ano sa init, grilled na no kunang grabe no kaya kainit. And of course kay Sir Roderick Saulda na watching man sa aton sining program. Thank you so much again for watching. And of course no kay Auntie Lisa Gansas na watching Mandrasa. Manwasang Lucina Iloilo. And of course watching man si Norite. Si Norite sa team ICPO naman siya. Thank you so much again for watching kay Sir Norite, right? All right. Thank you so much again. And of course, kay Sir Jimmy Samina watching man, thank you so much again. And of course, kay Mama Geraldine Patosa Magbanwa watching man, thank you so much. By the way, advance happy birthday kids sa akong sining ngayon upload na sumabot sining 23rd kay Hans Asong. Advance happy birthday sa akong sining ngayon upload kag yado na ako na Kabalikata Vincent. And of course, good morning Mandra kay Mama Irene Taninya sa Tuos. Aton sining gapaw naton nga Public Information Officer. Sa Banwa naman sa Tigbawa na Iloilo. Sa tanan naton sining mga live viewers no kadto lang sa aton sining comment section no kay pagabasahon na naton ni na karon. Ayun sining mga comments and participation sa aton sining program. Dahil sa aton sining mga topiko sa subong sining aga. Sa gyapon mo kita no sa mga pila ka mga tips and reminders. Ako malikawan nato ng ining mga kalamidad no sa sining summer 2026. Kagauna na dira Kabalikata Vincent no malikawan nato nga may biktima sang sunog. Mana bala Kabalikata Vincent no nga sunog nga daan is ano lang gid no kadasig lang gid. Segundos lang gid kaga subong man minutos. Ay just minutes lang gid no maugdaw or maupos ang imo dira nga pangabudlayan nimo. Orang yung pundar ni Modra sang pila ka tuig. So dapat alerto gid kita na all the time. Agon nga hindi kita mabiktima no sang sunog. So always lang gid ra no ginapanugyan sa aton sining Bureau of Fire Protection nga kung may mga sunog gani dira nga magluntad or may mga nakita nak mo dira nga nagainaso na dira is hindi nga pag live ka mo anay kundi nga magtawag anay no sa aton sining mga sa aton sining bumbero. Ani ba na be ma-live anay or matawag dara i-chismis anay ko may sunog di bala mo.
Imbes nga magtawag sa aton sining hotline no, sa Bureau of Fire Protection naton. Isang iba ni Chismis anay tawagan na nito parinti niya kung may sunog sila. So muna blaki sa nung delay man ang atong responde no, sa aton sining Bureau of Fire Protection. So always ginong ginapanagyan sa aton sining Bureau of Fire Protection nga after or before pala nga daan nga ang sunog or during sang sunog dira nga bago pala nakumpisa is dapat magtawag na no, sa ila sining hotline. Agod nga marespondihan sa gilayon. Kay although nga sa subong nga danang gatagingti or gatagiti ang init, kagalos tanan ano na laya na. Da para mangag na dira no pati nga taon sining mga panimalay dira ano nga ano dira is ano na. Once nga makunan sa nga kalayo, kadasig lang gid magludot kay grabe ka kaging. Aton sining palibot no lakit ng aton sining mga panimalay dira kapin pa ko made of light materials na naman. Even gani mga concrete no basta kalayo ya way na ya pili nga daan. Tanan nga pwede ya makaon-kaunon niya. So kung ang pinakamaasap nga pinakamaasap nga bagay sa kalibutan, kay tanan nga pwede makaon pati simento or pati concrete ginabatok ka balikat Vincent. So mo na yan no basta kalayo na ganay. So kung ang blambal nila no budlay maghampang sa kalayo. Dapat hindi gin mag try dira or kapin pa niyo speaking of hampang no aton pagbabayan ng aton sini mga kabataan dira nga mag hampang sa mga posporo or lighters dira agod nga makatugas ang kalayo dira ay budlay no kapin pa mga kabataan nga nang pagustuhan mo iba ni nga daan kasi siyempre mga curiosity ara pa sa ila curious pa pangampangan dira mga lighter no pospro dira or even mga torch no dira no dapat taguon gid kag naka-off na nakasabit na sa mga tagas dira nga mga area nga nimlambot sa mga kabataan kag mga flammable materials na dira no hindi nyo gid pagpabayaan gid baka hindi nyo gid pagliga-ligahan kay budlay na nga kita masunugan ay mga bata na ya mali man na nila kung kaysa kung why naton ginatuduan kag why man naton ginabantayan. Sa aton sining oras nga last 10:27 na saga. Antes kita magpadayon sa aton sining mga safety tips and reminders angon sa sining sunog. Okay, ang music naton daw sunog man. Pilit sa no nasunog man guro ni. Anyway, good morning idra kay Sir okay. Ang pututan impiyes ng lantaw sa aton sining program sa Subongaga. Ang 26 na si Sir 26 ng lantaw man sa First IPMFC. Thank you so much for watching. And of course, kay Sir Avon J. Canindo Molina, watching dra no sa Ahoy yes, shout out ko no sa CC GAM Ahoy chapter. Thank you. Thank you so much kay Sir Avon J. Canindo Molina nga nagkalantawag sa aton sining program sa Subongaga. Anyway, no, nagapilit ang aton sining music, no, kaya sa tuban man guro nga kainit. That's why nga nagabilis-bisyo ang aton sining music. Kablikata Vincent, no, anyway, sa aton sining mga live viewers dira. Okay, importante nagbisyo sa. By the way, no, good morning idra, no, kay Sir okay, Avon J. Canindo, thank you so much for watching. Kay Sir Francisco Kasumbang Jr., thank you so much for watching. Kay Nong Iko dra, no, thank you so much again. And of course kay Mama Cherry, no, watching dra sa Banwasang Banati dito. Ato dra officer in charge no, sa Banati MPS. And of course kay Sir or kay Mama Tata July Provido. Watching it sa aton sa program no dra sa Naik Cavite. Thank you so much again. And of course no kay kay Sir Villaruel Yuwin Francis Martina. Bye-bye. Guro no kay Mama Villaruel Yuwin Francis Martina. Good morning again. Dira sa second IPMFC naman dira.
Sa pupuna dira sa aton sining Force Commander Kablikat Vincent, no? Si Sir Kablikat, Police Major Bello Kablikat Vincent, no? Bello rather. Sa second IBMFC. And of course, kay Ma'am Lynn Silap Alamin. Watching mo sa aton sing program. Thank you so much kid for watching. Dira sa Batangas. Sa Batangas si Ma'am. Dira sa Dira sa Batangas. Thank you so much kid for watching, Ma'am. So sa duwang naton sining mga teams and reminders. Sa aton sining oras nga last 10:30 na saga. Yara naman kita no sa mga siyempre sa mga beaches naman Kablikat Vincent, no, kag sa mga kasubaan nato. Kag namin ni maligo kag magkadto sa mga baybayo nato, no, sa morning sining tiyempo nga grabe ang init. So panugyan nato no nga always gid maghalong-halong kita. Kay budlay na nga daan no nga lumsan kita dira or malumos kita rather. Sabta na kala enjoy kita dira dapat no nga always lang gid nga magalong. Kay budlay na nga daan no nga sa subong nga tiempo no mahulaan pa kita. Pagyan kita sa mga kalamidad no sa sining summer season. Budlay no nga maka no kita dira maka problema pa nga taon sining pamilya dira tungod nga may nalumos. Tungod sa negligence naton, so dapat lagid no paminsaro naton before kita maglumpat dira sa dagat, dapat way kita nakainom no kang iba nabi malangoy-langoy sa mga kadagatan naton inang nakainom or hubog laban-laban kung siyempre kung hubog ka hindi na dira ka gana maayo ang imo sining mga reflexes dira. So budlay dira no nga hindi kag sunado dira siyempre kung hubog ka mo nang bali lang siyempre ka dizziness ka dira or galingin ang ulo mo kapalang nobli dira nga pananawan mo dira karon kamo na plano nga ibanda ka kalumpat dira makabunggo ang ulo sa bato hindi nakabutwa abi naton sagad-sagad kasi isid gali karon kay hindi nakabutwa or nalipong nagali sa paglumpat ya pa lang pag dive niya. Always gid no kung mag-dive ka mo dira sa mga beaches naton. Make sure nato nung na-recon nato ng area nung hindi dira delikado, hindi kantilado, kag hindi naman dira nga may mga bato dira nga binaton ka dive kita dira karon. Gali kay batuhon dira mo si matupad. So makakos ka dira sa nga disgrasya kag ka dira ma-enjoy ka dira. Always ang gino dapat mangin may nalungon kita all the time. Kaya kung upo naman naton sining mga kabataan, hindi naton pagbabayaan aton si mga kabataan nga magpalayo. Hindi kita mawili dira nga magpakig-tismis dira. Hindi kita mawili dira nga kung ano dira bantay sa kabuhi sang iban. Ang imo to kabataan karon kalinangoy na tingala ka na karon nga pulo ning bilog mga bata mo. Sila na lang kabilog bilin, isa na lang. Kay kalit na lumos lang siyam. No, always get tutukan kini aton si mga kabataan. Kasi pa ko mga minoridad no, mga minors naton. Away pa na siyempre sa ila pamisaron kay enjoy na sila. Kaya dapat always ngara kamo nga nagabantay sa ila. Hindi natin pababayaan sila no kay may araman iban nga kakadulang gini kana no sa mga ano dabla no gawa gaybi ang mga kabataan dira karon kay nadula nga ginikanan no kay ang ginikanan busy dito ang mga ginikanan sa pag-chismis dito ang ila sini kabataan no kundi nakalambot nga higad sa nga baybay dira. Ayaw lang kung sa higad no delikado bla kung nagsisid to imo sing mga kabataan kag naripada nyo to nagli sa puntada karon tige maka ano ka mo dira no hindi ka mo ka-enjoy sa iyo sini nga pag kadto dira or excursion nyo dira karon tama na wala budlay no dapat tutukan gid kapin pa kung may mga minors kita nga kopdanan. Sa aton sining oras Apat ka mga butang nga dapat naton himuon agud mangin cyber safe kita sa aton mga social media account. Una, magbutang sa multi-factor authentication sa aton account kag device, iniisa ka pamaagi agud nga madoble ang depensa sang imo password kag indi madali nga ma-hack. Ikadua, ugalion permi nga ma-update ang software sang aton mga account kag device agud gilayon naton makita ang kun anuman nga virus o kon threat sa pagpenetrate sang aton account.
Ikatatlo, dapat gid naton i-obserbar ang think before you click o kung paminsaron gid anay antes magpindot o kung mag-click sang nagkasari-sari nga mga link nga nagagwa o kung nagapop up sa inyo mga cellphone kag computer. Bangod ini ang isa sa pinaka-epektibo nga estratehiya sang mga hackers agud masulod ang inyo account kag makuha ang inyo tanan nga mga personal data. Ikaapat, magamit sang mapag-on kag pinasahi nga password sa inyong mga account kag device sa pagdepensa sang aton tagsa ka mga account. Aton tandaan nga the more nga unique ang aton mga password kag hindi kinaandan, the more nga mabudlayan sa pagpenetrate ang mga hackers. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sa ang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agud nga hindi makawatan ang aton mga salakyan? Una, likawan ang magparking sa mga madulom nga lugar. Ikaduha, saraduhon gid ang mga bintana kag pertahan sang salakyan antes ini bayaan. Likawan man nga magpilin sa mga malahalon kag importante nga dokumento, gamit o kon kwarta sa sulod sang inyo salakyan. Maghalong sa mga tawo nga nagapalapit sa inyo salakyan. Iba kayo sa gilayon ang mga depekto sang inyo salakyan, ilabi na gid ang bintana kag puwertahan. Mas makapaayo kung may ara dashcam o kung alarm system ang inyo salakyan. Hibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyo lugar, agud makapangayo sang gilayon nga pulig kag responde kung kinahanglan. Mangin-alerto sa tanan nga tion, hindi magkampati. Ini nga panumdom ginadulong sa inyo sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Sa aton sining oras nga last 10:36 na saga. Welcome diri liwat sa aton sining programa ang Ilonggo Cops on Air. Kakada Martes na nakukap kita with Radio Ogyon Santa Barbara. At this moment sa aton sining pagpadayon. At nalitsanay nato na pila naton sining mga live viewers sa Subungaga. Good morning Idra no kay Sir Giner or kay Mama Giner. Mayong aga sa tanan no, God bless BNPT my PPO. Thank you so much. And of course, good morning Mandra no kay Mama Annalyn Autia Magalion. Ngalataw sa aton sining program sa Subong Aga. And of course kay Sir Rolly Rodarbal. Okay, 1 meg. Thank you so much again for watching. And of course, kay Sir Skyscraper, nagalantaban sa aton sining program no dira sa Sara MPS naman sa aton sining mga komentar so kadto lang sa aton sining comment section. Hindi kin magkalibat or hindi kin maguya-uya nung magkadto sa aton sining comment section. Kay pagabasahon nato ng inyo sining participation sa aton sining program no sa Subong sining aga. By the way, ngayong acknowledgement nato na aton sining mga live viewers. Kay sa aton sining mga listeners na nakatutok man sa aton sining programa no sa Subong episode na sa aton sining programa. Dari naman kita no sa ika-137 na episode no sa aton sining programa no diri sa Ilonggo Cops on Air naton with Radio Ogyon Santa Barbara. So okay, ang aton sining music naguntat. Anyway, no, sa tanan naton sining mga live viewers no, nagpasalamat kita no always no sa pag-support nyo sa aton sining program no every Tuesday 10 to 11 in the morning. Aton sining Ilonggo Cops on Air. Kag every day no may program kita every day no sa aton sining mga followers na diri sa atong official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Sa tanan naton sining mga followers na nagdangat na sa 65,000 ang aton sining mga followers sa atong official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. At subong man sa nakatutok man sa Facebook page sa Santa Barbara or Radio Ogyon Santa Barbara, masundan nyo ginadra sa ila sining official Facebook page ang Santa Barbara Ogyon page. At subong man sa ila sining YouTube channel.
Good morning man kay Sir Nonoy Linkin Park. Thank you so much Gid for watching sa aton sining program sa Subongaga. Sa aton sining oras nga alas 10:40 na sa aga. So sa subong sining adlaw no nagmatamat naman na nubo no nga aton sining presyo sa gatong naton sa bugo sining Pilipinas. Is because man sa declaration no sa aton sining presidente sa emergency state of emergency no. Aton sining pungson nga kuntani isang early pag declare. Pero anyway no at least na naganubo na nag-roll back na aton sining presyo sa gatong naton. Kinanglan nato no sa subong chimpo no mga tipid-tipid kita. Agon nga mabanay sa aton mayo no aton sining mga financial naton. Kadamo subong nagatalaas ng tanan-tanan naton sining mga balayran. Siyempre no alin sa madagadawlaw naton sining pagsilayo, alin sa pagbugtaw mo pa lang ang tanan sa alin sa pagpangapi mo, sa pagpaligo mo, sa pagpangapi mo nagtaas ang presyo sa kape. Sa pagpaligo mo nagtaas man ang sa kuryente kag tubig naton, kaga subong man kung pagkaon naman nagmalahal man ang tanan. Nga balaklon ilabi na sa aton sining mga commodities naton. So mo na no tanan na naganokid, nagabatsyag na gid. Kinahanglan naton magtipid-tipid. Ilabi na gino sa aton sining mga gatong no nga kung lapit mo lang kalatuan nato no lakto na lang nato no at least exercise mo na kag kung mga malayo-layo naman is mas better no nga maga-commute na lang kung nga hindi man magamutaman kay budlay na or at least makatipid-tipid kita no ambot ko madugayan pa ni siguro no ang paganubo sa pag rollback no sang mag-back to normal na gid kag we don't know lang kung back to normal na gid man no kay siguro maga-increase man kag maganaba-naba gamay no nga presyo sa gatong naton nga which is nga tayuyo naman ina sa aton sining mga naton mga commuters naton or sa aton sining mga motorist sa mga driver naton no sa mga pungloy naton sa bugo sining pungsod. Kaya alos tanan no nagamalahal nga dantanan. So pating mga ayuda dira no may mga ayuda mga ginatag aton sining gobyerno pero hindi enough no good nga makasostenir no sa aton sining madagadlaw sining mga kinahanglan no especially no sa gatong naton sa aton sining krudo kag subong man sa aton sining gasolina. So dapat always lang gid no nga magtipid gid kag siyempre limit naton aton sining mga travels man dira kay ang iba nabi ma-travel mga layo ay nga mga travel. So dapat kung tingbon nato no aton sining mga kalatuan no hindi na kita mag time to time nga everyday balik-balikon. O pwede man kung sa una nga tiempo everyday ka nagakadto sa munang lugar. So na lang mga at least once a week na lang or talagsa na lang no twice a month na lang. Agon nga makatipid kita no sa gatong nagasay sina makabulig man kamo no sa aton sining environment man sa pagbugas ang inyo sining asodra no kada adlaw. So at least no kinahanglan gid naton magtipid-tipid gid sa subong sining summer season. Kay nagmatamat naman kita no sa pasulod no sa bulan naman sa kapigaduhon or bulan sa mga tigkiliwi. Ay pati nga aton sining mga pananom nga daan subong Kablikat Vincent medyo medyo malamala na. Or kinahanglan na gid sang tobe kag buligay kita no mga muyo kita nga tani matupa naman ang ulan. Wala lang sang bagyo naman kaya muna blakisa no kung sige-sige naman ulan bagyo naman aton sining preparahan Kablikat Vincent no kumbaga way kita way kita pagatuan. So always lang gid no nga dapat no nga kita no magtipid kag subong man maghalo. Kaga siyempre no kung magbiyahe naman kita or maglakat naman kung diin magkadto, hindi naman aton pagkalipatan no aton sining panimalay naman dira nga hindi kita mabiktima sa mga kabataan naman. Always lang gid no secure ang aton sining mga panimalay dira kag siyempre no ang aton sining mga property dira no dapat nakapadlak man ang aton sining mga gate sira ka mga kudal naton agod nga agod nga safe no nga aton sining pagbabalik man kag aton di kita madulaan sa mga gamit Kablikat Vincent kayo budlay na no enjoy ka tuod dito naligo ka sa beaches or naga-travel ka nagtipid ka man tuod sa imo sining travel pero pag puli mo naman way ka na pulian kay nasunog na imo sining or nakabata na ang imo sining panimalay. So always ang secure ang aton sining panimalay no antes na aton sining bayaan Kablikat Vincent.
sining oras nga alas 10:44 na saga. 10:44 in the morning, no? Pasiplatan na naton. Ang pila naton sining mga commenters, ka mga viewers naton. Good morning dra kay Sir May Sierranue. Ang tawag sa aton sining program kung subong man sa kay Sir Chris Itoriaga. Watching no sa Dumaraw Capiz. Okay, PNP applicant, God bless Ilonggo Caps. Thank you so much again. Kay Sir Chris Itoriaga. Subong man kay Sir Nonoy Linkin Park. And of course, sa iban pa naton sining mga viewers. Nagalantaw sa aton sining program, especially no sa aton sining mga viewers dra no sa with Radio Ogyon Santa Barbara. Hindi kayo maguya-uya nung magpadangat sa inyo sining mga participation and greetings sa aton. Kaka-shoutouts naton na diri sa aton sining program no kadto lang sa aton sining comment section kay pagabasaw naton ina ang inyo sining mga greetings and comments, and of course no sa mga participation ni dira agod nga mabasa naton antes matapos naton sining program. Sa aton sining oras nga alas 10:45 na saga. So nagpasalamat kita no sa kaluwan sang Radio Ogyon Santa Barbara nung magka-program kita every Tuesday. Sa 1 hour naton sining program no every Tuesday no. Thank you so much again sa Radio Ogyon Santa Barbara. And of course makitaan kita no sa YouTube channel no sang Radio Ogyon Santa Barbara man. And of course sa kaluwan ni Mayor Doc Dennis Official at sa management and staff no sang Radio Ogyon Santa Barbara with kay Sir Genesis dira, and of course sa pagpuna sang ila sining station manager kay Sir Boboy Socaldito, kakupdanan nila dira no day Mama Zoila, Ma'am Bimbim, kaga kay Sir Ray Sedina, kag Santa Rest no sang member sang Radio Ogyon Santa Barbara. Pagkita na naman kita boss no diri naman sa aton sining programa naman boss. Sa KKB program naton or Kape kag Balita naman every Wednesday naman na Thursday and Friday diri sa aton sining program. So ganito na naman kita by next week naman with Radio Ogyon or Radio Ogyon sa next naman no next week na Pitsano na 28 na by next week. Diri naman sa Ilonggo Caps on Air. Madamong salamat sa inyo sining popod sa aton sining programa kada Martes. Nagika-nagid lamang diri sa Kabalikata Multimedia Convergence Center sa kaluwan ni Doc Rameloy. Nangin ko po ninyo sa subong kang inyo sining mga kabalikat. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Ang kalinungan kag tawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Biani Manuel Razalan, sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Orlando Aranyo, nangin ka po ninyo sa subong kang inyo sining mga kabalikat. Sa technical side kabalikat Staff Sergeant Vincent Bluza Jr. Ako naman kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan.